Misas bilog nga kalibutan nag-apply na panatuntunan Zona Libre. Karon na daw sa Webes sa petsa 30 sabay sa bulan sa Desyembre tuig 2021. Sa ato sa rin pagpalagad sa ato nga paglupdaray sa karon nga gabi may kopod na ang iya sa rin alagad si Bombo, Pons, Espino. Tugtog bitala sa 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadaraguan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sa bugos nga porsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa rin nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa magatagman sa pinakamadaraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaranabo asign sa resitag sa camera of responsibility. Kamusta mataga parbati na to na broad mga pinanggata nga managrense kag mabakolodon. Ganito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, no? Pinagi sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa aton man sini iya nga mga kabombo, no? Mga taga paramati naton iya makabarang nga nagalantaw man sa YouTube. Ang mga public affairs program, no? Sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ayo sini makitaan kababatian iya makabaran pinagi sa Facebook. Mga pagpapati man aton dira sa madikalidad nga drama. So welcome na sa pang-Webes, no? Edisyon sang Zona Libre. So bunga daw sa 30 na kita imakabran sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Fiesta official regular holiday, no? So bagod man sa 125th year, no? So dito makabaran nga pagsukat sang kamatayon sa aton sa ring national hero. Ang pambansang bayani naton, no? Nga si Jose Rizal, Dr. Jose Rizal. May pinakalawig man nga pangalan iya makabanan, no? Ang pinakalawig nga pangalan nga Pilipino nga hero naton, no? So the regular holiday ni every December 30, no? So the was may mga opisina pang aton sa ring gobyerno, no? After sang bakasyon subong, buwas may mga pagbalik pa, no? Sa opisina ng aton sa ring mga empleyado sa aton sa ring gobyerno. Pero tidaway man mga announcement nga mga half day, way man sang mga executive order nga ginapagwa, no? Sa diri makabaran nga makakuan kada, no? Maka half day sang imo sa ring opisina. So meaning to say ti kuan gid ya buwas gali, no? So whole day gid ang aton nga mga kauturan, no? Nga mag opisina, balik sa opisina. Why man makabang i-declare sa ato sa ring presidente, no? President Rodrigo Duterte na special non-working holiday ang December 31. So sa ato sa ring mga kato, same time sa ato sa ring mga kabombo, no? So welcome na diri sa ato sa ring pagpalagad sa panatuntunan Zona Libre. 6 minutos sa karigad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa ato sa ring pagpalagad. Nano ato labing talon pang doon pinakamadalakuan nga mga balita, no? Sa mga top stories of the day, no? Sa madalakuan sa ring mga balita lokal. Balota karon sa report iya makabanan ni Bombo an Sindol Soriya nagikan iya sa Bainsan City Council. Ang pagdayo nagid sang sesyon iya makabanan sang City Council, no? Kay na sa kay pagi sa kay Councilor Cindy Rojas ang SRI para sa regular employees kag gratuity pay, no? Sa MGOs kag contractual workers or contractual orders aton. So aprobado na sa special session kay ina sang SP. So may face-to-face nga session dire iya kay ina, no? Ambot ang mga nag-alalyak, no? Nagsumakabilang bakod ano ang ilang reaksyon sa sesyon kay inahimbuluon tabi ni karon kay bumbuan. Kung nagtingog na sila kay Kumo, tiara na sila sa pihak nga kudal, lumapaw na sila. Hindi man nag-alalyak ni ang naglulumpat, no? Mga wala man pulos, daw ay man performance ay makabaran sa sesyon sa City Council, daw hindi mo man mabatian ang tingog nila, daw hindi mo man hindi mo man mahambal nga did konsyal sila. Kaya daw kulang na lang ganiha ang balon naton nga daw ginhakwat na lang kagin papungko sa bangko kagin tagaan sa opisina dire makabaran sa bahin sang kwan daw sang government center naton dire sa may surad sa Bacolod. Sinong present, sinong absent?
sa sesyon kay ina so ibulong tani ka do bakante haw no do may mga bakante ang bangko aw. Sinong wala? Malaan ta gid karon no? Kay ti basi ko nahadlok kamo sa COVID. Ti tundom ka na kung ma-vaccinated na kamo kay rason madlok kamo public official kamo importante galong no? So kag ko obligasyon ta nga magtambong magkadto sa sesyon kadto kita. Hindi nga ti hulaton nyo naman nga panglawagon naman kamo di kag panggabuyan naman sa malain nga tinaga no? Kag magreklamo naman nga daw mga koreng nga bingin. Sige, balawang tayo karon niya makablan sa aton sariga pagparagad sa aton masariga para tuntunan. Samtang balita sa Provincial Capitol, Atty. Reprendo Diaz nagpahayag no, nga wala sang outbreak sa mga balatian sa mga utod naton na apektuhan sa bagyo Odette no, ini kasunod man sang pagtiner nila sa tagsa ka mga evacuation centers. Subong may tagamay naman niya makabanan nga mga evacuees no, ara sa gyapon nagatiner sa mga evacuation centers. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, balikan taman ta karon ang banwa sang Moises Padilla pagi sa kay Mayor Ella Celestina Garcia Yulo. Ano na ang status karon sa banwa sang Moises Padilla? Ini matapos siya makabagati isa man sila sa maginlasasan no ni Bagyo Odette. Ang supply sang kuryente nila to kumusta? At the same time iya makabanante sa aton man sariga bakot at the same time sa aton sariga baka Bombo. Di ba untang pinakalitas sa sitwasyon man sang baligyan ay isang palupok dira sa bahin sang area no sa dili makabaran sang aton nga probinsya no sa banwa sa Hinigaran. Ang syudad sa Bacolod nag-designate na kuno sang mga firecracker zone sa pila ka mga kabarangay diri sa syudad. Ibulonta pila ka barangay diri gi-designate iya makabaran nga firecracker zone. Tidak mo pa Japon way kinsindis na no ang iban niya ti pinagusto na ng pinalupok no so ti galing kay daw hindi man ta galing gid no consistent mano kada mangdakop sa matawo nga way gapalupok sa tagsa ka mga designated firecrackers area diri sa may syudad sa Bacolod diri man ta may nabalaan nga ginpangdakop ini no ang mga utod ta nga ti way nagapalupok sa firecrackers designated area sa tagsa ka mga kabarangayan. Hibaloon nato na karon diri sa aton sariga para tuntunan o diri man sa aton nga pagpalagan. 10 minuto sa kaligan sa takna alas 7 diri sa aton sariga para tuntunan. No, aton karon nga New Year around the world hibaloon ta. No, ang mga kauturan naton nga nag-celebrate man sang New Year didto sa luwas sang Pungso. Oras sa Pamparado Bacolod Philippine Standard Time 10 minuto sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Pinaka-latest nga balita, update sa bahin sang England. No? So imagine iya makabanan sa aton nga mga kauturan ang Omicron variant. In a single day, naka-record naman to sila makabanan sang 183,037 daily COVID case or cases dito sa bahin sang United Kingdom o kon sa UK. No? So ini matapos na nagpanalasa at makabanan ang Omicron variant. No, pero ang manami nga balita bisan pang bisan pang amo ni kadalag ko ang kaso sang Omicron variant sang COVID dito sa bahin sang area sang United Kingdom. Pero no, mild na lang gid no ang tagsa ka maigo. Ang hospital kuno to ay managaginutok kay ti amo ni sa barang ginahambal ta nga basta fully vaccinated ka na bisan ano pa nga klase sang variant ang mag-atake kasi mo wala gid siyang problema. Wala gid siyang problema. That's why nga ti sa aton sari nga makato at the same time sa aton sari nga makabombo, no? So sa gihapon ti kita nagapanuktok sa tagsak ka mga puwertahan dira nga ti sa wala pa nakapabakuna, magpabakuna na. Okay, amula ni ang sabat sa di makabanan para hindi bangin maglala no ang aton nga kaimtangan. Sa aton kagulingon kung matapikan kita sang COVID-19. Diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas, di naka-record na kita makabanan, no? Sa siring kabugusan nga kaso, grabe ba, no nagtimbuok man? 1,623 ka COVID-19 case. Amo ni ang pinakamataas, no, nga kaso sa subong siring nga
bulan sang Disyembre. Nag-enjoy lang kita tani sa tag 400 cases per day, 300 cases per day. Pero tiyari naman, no, do makahadlok naman niya. Pero tiwai kita dapat kadukan, no? Basta kuan kita, no, fully vaccinated kita. Ang COVID case bulletin subong sa ni makabarang adlaw diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, no, kag probinsya sa Negros Occidental. Bono ka man yung balita iniaw. Negros Occidental naka-record sang 0 case or anom, no? 0 case ang apor gali. Anom kakaso ang Negros Occidental samtang 16 naman ang syudad sang Bacolod. Digli mayong balita kay sa apor gali ning listo. Sa local case na to, doon nagtaas-taas naman kita. Nag-double digit daw, 2 na kaadlaw. No, kung nag-double digit kita makabanan, no? So, subong adlaw 16, kag subong adlaw may record 28. Kakaso diri sa bahin sa West of Visayas sa Consar Region 6. Sige, so istoryahan nato ni karon yung makabanan sa ato sa ring pagpalagad sa aton masaring palatuntunan. No? Sa oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Malo nga pagpamati dira sa kay Sir Errol Liboon. Dira sa area sa Barangay Belimonte diri sa may syudad sa Bacolod, no? Si Ma'am Ami Nalagon, Toto Romel, Ma'am Gina Livingston, no? Si Inday Rowema, kag si Nining Panagiton, no? Nagapamati na diri sa aton sa riga pagpalaga diri sa aton sa riga palatuntunan. Inday Darlene Grace Castillon, present man, kag si Sir Ben Machon. Sige, maghata kita na sa pila ka maparamdom, no? And then balikay kita pagkatapos ginabang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Palihog standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Masayang sasalubungin ng aming pamilya ang bagong taon dahil sa 50,000 pesos na aking napanalunan sa ginanap na Grand Draw ng 1 to Panalo promo ng Bombo Radio at Star FM. Maraming salamat sa Panginoon at siyempre sa Bombo Radio, Star FM at sa lahat ng mga sponsors. Sana tuloy-tuloy pa ang mga promo na ganito dahil marami kayong natutulungan tulad ko. Ako po si Leo Ebernal ng Bolosan District, Dagupan City. Basta Radio, Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magtinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling
wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton, sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Sige, pabalik tayo sa aton sa ring nga pagkalagad. Rosa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 22 minutos sa nakaligad sa takna alas 7. Sige, this time check na to report ni Bombo Ansido Sorilla. Sa sariyang mga tinion, no? Pero samtang wala pa si Bomboan, no? So may ari kita karon gina-verify, no? Nga report nga may nag-aso, no? Sa nasunog nga store sa isa ka mall diri sa Baybayin sang syudad sa Bacolod, Bulacan, karon dugay sa aton sa ring patrol.
Pusa kay Bombo Gracelyn Lobaton naman sa ato sa riga pangalagan. Pero rin katana yun, anong outcome sa sining session gina face-to-face nga session, no? Kay na sa City Council, ti sino ang present, o kag sino ang wala nakatambong. Di ko laban-laban ni mga old pagis nga mga konsihal ni way ginaguro katambong mo. Di abot na ano sila, sako sila pangampanya, guro, layo pang eleksyon. Oy, mga lolo, mga lola, layo pa eleksyon yan, ay kapasaga pangampanya to paga no, na yung kwano, obligasyon nyo sa sesyon no, sa bahinsang City Council. Sa Bomboan, si Rosalie ang ipasar kinag supplemental budget para sa mga bonus, dugang nga bonus sa empleyado, sang syudad sa Bacolod na tigayon na kono. Bomboan, sa report, please come in. Bombo Pons na aprubahan na ang duhagid ni no ka mga kaayuhan para sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center. Una, Bombo Pons ining iya sang SRI no, SRI ini siya ang SRI nga ni Bombo Pons ginmando abi no sang Office of the President sang tinalikdan para ni sa mga regular employees. So meaning expected na ni amo na gani kahapon way lang madayon because nga nag-back down ng internet so kay na although ano man Bombo Pons may internet connection man pero nagkatugi dito ang miyembro sa sangguniang panunsod. So Bombo Pons na aprubahan iya ang gina-expectar ni para sa mga government employees. Ang isa lang diri Bombo Pons ang para sa mga job order casuals or may contract of service sa syudad, hindi man sila mga regular employees. So, na aprubahan man kay di ba ang moto kahapon ang ginhambal ni Councilor Cindy Rojas kung mahingagaw sulod so meaning aprubahan nila so meaning kay na Bombo Pons hingyo sa approval siya Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunaria para maghatag man nga ining kaayuhan man para sa mga job order casual so napulpugan meaning to say na aprubahan sa mga katapo iya sang sangguniang panlunsod so duhagid no so no gani sa interview naton kay Councilor Cindy Rojas ang 10,000 pesos nga panagtag para sa mga regular employees sa siyudad sa Bacolod kag para sa mga job order casuals kay base to bala Bombo sa ginbasa man naton under sa memorandum halin sa Office of the President ining memorandum number 46 no ang sa base diri iya Bombo sa sining administrative order number 46 kun ang imo nga performance abi maayo tapos naka 4 months and up ka nga serbisyo may ara ka sang gratuity pay kun JO ka or contract of service ka or job order casual may gratuity pay ka nga 5,000 pero kung let's say tatlo ka lang kabulan but not less than 4 months so 4,000 kung dua ka lang kabulan not less than not more than 3 months so 3,000 and 2,000 ang pinakanubo Bombo Pons abi no so amo na siya na nakadepende sa number mo sang serbisyo abi sa like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kung ikaw job order casual or kung may contract of service ka sa syudad Bombo Pons no so amo ini siya ang pinakalas nga sesyon nga ginpatigayon man sang sangguniang panunsod so kamatian naton ang confirmation sa kay Committee on Finance and Appropriation Councilor Cindy Rojas. Sige. So, mga pila ang madugang to kay Bomboan? 15? 10,000 pesos Pila, para pila? sa 10,000 pesos Bombo Pons para sa regular employees and 5,000 let's say gina-presume natin nga naka 4 months and up na ng mga yara sa government center ng mga job order casual or contract of service so 5,000 pero kung lesser amo nang gin-discuss naton nga mayra 2,000, 3,000, 4,000 pesos saan nila mabaton so Bombo Pons since nga 30 na kita no by by next year kati 30 na kita buwas 31 naman mo importante oo. So, pero importante, Bombo Pons, ara na, aprobado na siya. Sa releasing na lang gid na iya, nakadepende, Bombo Pons, na sa pagproseso sa City Treasurer's Office, kiti allotted, may ara naman, manmando dasig naman lang ina. So, no, iya sa kay, again, Bombo Pons, sa Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas, Bombo Pons, no? So, papatian naton Bombo Pons ang kabahin sa aton iyang interview sa kay
City Councilor Cindy Rojas. Wala labot sa gin-approve naton nga nga RI para sa aton nga mga regular employees no sa syudad. Approve kita because there was an administrative order na coming from our President Duterte no for the grant of gratuity pay para sa aton nga COS kag aton nga mga JOs. So, gin-approve na naton kag ginadala sa session naman sa Sanggunian Panglungsod. Okay. So, ining gratuity pay, how much ni ang makadto sa mga JOs, Councilor? It depends on the length of service or the number of months that they have been in service for. No? So, if less than 2 months, they will get not exceeding 2,000. Okay. If it's ang ilang length of service is 2 months or more, but less than 3 months, they will get 3,000. Okay. Now, if 3 months or more, but less than 4 months, they will get 4,000. Okay. And then, kung ilang service, anong 5,000, Councilor, kung 4 months above ang ilang serbisyo? It was not, wait. May ara sila ang 4 months of actual satisfactory performance services. 4 months, may ara sila sang 5,000 each. So, Councilor, since nga na-approve ni sa SP, saan ni mabaton sang mga job order casuals? Hopefully, within the week. Within the week. Kung hindi manggid, kasi next week. Pero ginatingwaan gid na hingagawon gid no kay para may pang New Year man ang mga JOs bala. Duka good news man ni sa ila, Councilor, no? Kay ting mga JOs wala pa ni sila bonus, no? Yes, actually super good news no. Actually ang JOs naton for November and December no may ara si Mayor Bing may ara na sila sa mga bonuses sa kay Mayor Bing no ginaambale imbes nga gapotos kita sang the usual kana nga food box no para sa ila. So ang ginobra naton is every kada December dahatag kita additional 2,000 para sa ila. Okay. So may ara na sila bonus plus nga may 5,000 or depende sa length. So depende sa length. So this is another bonus coming from our president no at may lang gid man kaya ang aton nga budget for 2021 may naka-earmark kita na daya nga mga para sa special appropriations dala for the in the event na may ara sa mga dugang nga bonuses nga mga gratuity pay no so pondo na tada nga daan so at least hindi ta mabudayan mangita kundi ta na pangitaon so ready na ya waiting lang ta for the administrative order so because it has already come out kasama namon din. Pero ang mga Councilor, mga regular employees 10,000 gidyang ilagin dugang. Yes, pasulod naman na naton ina no for their SRIs no additional 10,000 man. Saan una mawili sa ilang SRI nila? Same man. Hinagaw man kung mahingagaw sini nga week the weekend or if not maybe early next week. Umuan? Bombo Pons, no, napatiyan naton si Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas, no, sa sining kayuhan man para sa mga empleyado before the year ends. At least Bombo Pons may ara pagid sang dugang kayuhan para sa mga empleyado. Kay ang Bacolod City Government Center nga mga employees ya Bombo Pons, ang mga regular employees nakabato na sila ya Bombo Pons ang una mayara na sila sang tag 25,000 pesos sa CNA bonus mayara pagid na sila sang sa seal of good housekeeping nakadepende sa performance sang tagsa nila ka departamento and then mayara pagid na sila sang 5,000 so more or less dako man ang ila siniya Bombo Pons nga Christmas bonus no and then nagdugang pagid ning 10,000 so at least additional pagit no so amo na ang mga kayuhan nila before the year ends no para sa mga empleyado sa bahin naman niya sang Bacolod City Government
Center, no? So bumbupon sa morning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindo Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos na. Nakaligan sa tak ng alas 7. Sige, no, so mo na masama kaayuhan niya makabaran sa aton nga kuana nga mga empleyado sa gobyerno. Sige na confirm din, no, ang ini nga sunog na nuntad karon sa bayan sa area sa SM Bacolod North Wing sa ground floor. No, kay isa kuno iya makabaran ka kwan, isa kuno ka niblang kalan-an sanggip. No muni ang nasunog, no, so donog aso subungo. Ang North Wing, no, sa SM City. Do ginatsangaw mo subong ang mall sa reclamation nila mo ligad do permi man ganing inalumpatan sa mga tawo da nga mag-suicide. No, muna niya guro basta way na mapadugan that's why ganti do ginatsangaw sila, no. Check ta do kay ang patrol, no, sa kay Bombo Graystin, lubaton sa cemetery niya makabananti laban-laban di naman ni sila magpasulod da. Ang batasan sang isa ka molda nga daw into bla, no, ang mga kwanda mga ako sabi ka katabo dayon na tago wala panaligad to sa kwan bala sa bahin sang natabo to bla pinaka-latest nga naglumpat bala nga isa man to ka foreigner, no, naglumpat sus ginahawa nila dayon katago tabunan dayon sang kwan para hindi makapture sang kwan sang camera kag video sa mga cellphone sa mga tabo, no, tabunan dayon blow nga tela na, no, kag himuson. Ano ginaya kay ti aksidente man iya? Mayo kin hungod ti mas tabi pag ina daw nagdudang tawo da nga ginahimos dayon Ang rason ako no ti para nga hindi magpanik ang tawo, pero ti sana siling taga ni mo na mapunggan. Hindi mo na may bitar na basta may aksidente. Ti sige, no, so sa aton sa ring bakot at the same time sa aton sa ring matag paramati, no, sa aton sa ring makabombot sector dugay-dugay aton sa ring patrol. Uy, aton sa ring New Year countdown iya makabanan, no, pila na lang ti dalawang tulog na lang, no, New Year na. May isa kita kadlaw nga rabilin 4 ka oras kag 25 minutos. Sa liwata isa kadlaw nga rabilin 4 ka oras kag 25 minutos. New Year na. So advance Happy New Year sa iyo tanan-tanan sa aton sa ring mga makauturan at the same time, no, sa aton sa ring nga mga kabombo. Pwede mo na sa mga agaw Bombo Anton basi kon pwede na makasulod si Bombo Grace sa pagyalang sa aton nga video dabla para kapakita nato kapag-confirm ta, no, ang ining sunog, no, karagluntad karon sa North Wing, no, sa SM City sa reclamation area. No, so ti kabay pangaway sa may na kwandre, no, kabay pangaway sa may na halitan kag na injured nga mga mall goers dira sa may bahin sang SM City. No, so ti amom na bagay ati subong kay kwan gini timing nga gini kay chimpo subong sang kwan sang tawo, pagdamo sang tawo sa mga malls, no, naton ti nagapamalaklon pa ni ang iban, no, nagapamalaklon pa ti naginutog ti basi nagrenewal na to. Muna gani basta may masunog, no, hindi sila nga magpanik o pangita ka sang lugar, no, nga ti makarelax ka dira, no, malayo ka sa sunog. Ako pwede maka-exit ka ti pwede gid, pero basta hinay-hinay lang, hindi magpalanos mo. Mayroon magay ko isang sobra niya nga kwan, sobra niya nga kulba, no, kadalagan tin isak balo may binungguan na sagli nga kristal. Tiganti pagbunggo siya imbis nga luwason niya kulingon niya daw siya pa ang talabangan. Muna bala, no, so relax kita iya makabanan, no, sa bahin sa ato sa ring makauturan sa siring mga kwan, no, sa siring mga inoras. Basta ka may mga karamidad nga magasulod diri sa aton. Sige, 37 minutos sa rakaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ring palatuntunan. Thank you gid sa kay Sir Doji Di Oka, no, nga nag-inform diri sa aton iya makabanan, no, sa siring iya matinon sa siring kwan, no, nagluntad nga sunog, no, dira karon iya sa bahin sang SM City.
Ay, hindi matapos makabang nasunog kuno ning kwan ti sinong nagakaon sang kwan ni no sang ora na kay inuwang no. Oh, so ano kadako ni check ta ang patrol sa sani nga mga tinion. Bombo Flash Report. Sige, check na si Bombo Grace ng baton. Bombo Grace, report, please come in. Bombo Flash Report. Patrol. Bombo Grace? Bombo Pons? Yes, go ahead, go ahead. Bombo Pons? Tula. Talaga. Oh, dali lang gid kay naga Yes. bumonto na fix mo na, okay na? Oh, da sa to. Sige, Bombo Grace, please come back. Yes, Bombo Pons. So, live dito diri subong sa SM, no? SM Mall. Kani, Bombo Pons, sarili sa kuang mga anamo ng mga empleyado, no? Oho. Samtang nila clear sulod, ang nasunog nga isa pa, ano ni, sangyog bala? Palagyaan, nasa Gyupsal. Yes, sangyupsal. Ang paborito mo. Yes, sangyup masarap. So, Pons ang pangalan sang ini nga klase sang sangyup. Dili sulod sang SM. No, sa likod-likod ni siya, Pons, nga bahin sang SM Mall, no? Okay. Kag- So ano na sa north wing o south wing? North wing ito. North? North wing. Oh, North wing, Baba Pons. Oh. Okay. So, Baba Pons, ari pa diri subong aton nga Bureau of Fire Protection. Naga-clear sa sulod kay may mga aso pa nga nagagwa, Baba Pons, no? Makita dira sa aton nga video. Kag Ano mga tao na galinuwa na? ari nasagwa, no, ang mga katawhan, no, Baba Pons. So, makita dira sa live video ta, nga medyo mabaho-baho po sila nga. So, makita pa sa Oo. atmosphere, no, sulod sang SM. Nagpuo gali ng asoda? Yes, so, Pons, kag madamo sa mga nagabuligay diri sulod, no, para nga ma-clear ang area. Oo. Kaya lang, Pons, kay wala man sang apektuhan, no, kung nasamaran sa pagkasunog sang sangyup masarap. So, Pons, so wala pa kita info kung ano gid ang ugat o kung ang ituturan sang kalayo, Baba Pons. No? Hindi importante nga aso na lang na nakita. Tada, pero galing kay magsiling ka aso, basta may aso, may kalayo pa na mo. Ano ang aso? Puti na or itong pa? So, puti naman, Baba Pons, pero wala gid nga ano ni tugas ang medyo hindi magig dako, pero mabalaan gid, Baba Pons, nga nagkasunog gid. Oo. Palapit bining mga utod dada nga naglinuwa da. Anong nakita nila to? Yes, Baba Pons. Oh. Ang nakita mo ang natabo nga sunog na. Oh, lapit-lapit. Kung ako kita kaya ako susunod sa store. Oh. Ay, hindi yung ano pala yun? Ano? Sige. Oo, Pons, wala kita. Ako na, lagi pa Oh. Sige, ano lang sila yan ha? Naging pagwa sila. Sino nag-advise sila magwa na ton? Bogray? Oh, palapit na. Lagi mo, Pons, kaya wala kang signal. Lagi. Oh. Sino kang liwat na? Okay. Pons, ang CRO ko nila ang nag-advise ka, magwa sila. So, ano ba, nandari mo, Pons, mga babae, ang harili sa gwa mo. Kag, ang mga lalaki, mga Pons, sulod. Pare-pare ka nagkabulig sa Samgyup, sarap ni Nisa. Ano Nisa nang sa mga food court na ano nga way? Mga Pons. Ha? Hindi ko mo, Pons, makapatik ka. Dari. Oh, sige, silo ka nang silo na to bumonton sa special form niya. Kaya daw naglain. Pagid okay pa tong sa piyak kainan, no? Bombo Grace? Yes, mga Pons. Oo, tigra ka na lang bigamit. Siling ko, ano niyang kwan, ang samgyup ni, may mga katupad ba nga mga kalanaan, restaurant? Oo, Pons, restaurant, no? Dala na nga samgyup. Kung gusto mo magkaon niya, mga samgyup na maluto-luto ka, hindi ka makadto, Pons. Kaya kadamaan sa mga utod sa dirigida ka padulo. Oo. Ano kalayo na daw sa Vikings, ang ginakanaan mo bla? So, hindi ko na po, Pons, makita. Kagin pa palayo kita sa Guardia, no? Nagkakuha kita sa mga
photos or videos mo po. Di wife na sila ya ka kuan na palayo sa aton may mga photos na yung nagkanto sa aton di. Yes, po. Ano niya palayo kay taguo naman nilang balita na sunog na bla hindi na sila nga naglumpat. Yes po. No, gintabog ako sa kwarta pag wala, no? Hindi ko magkuha sang photos or videos wala sa kabalo. Aton sir ara na sa Facebook na mo no ang photo advance pa niyang ginkuha na sir nga nasunog. Yes, no. Pero lang kita po sa higad-higad, no? Ari, may ginula silang mga tubig na gamit sa pagpatay sang kalayo. Nagdanaw Pila ka bumbero na sa mall? Yes, gabi Danaw. Sulod sa mall, mga Pons, no? Siguro mga Pons, tamaan gid kadako sa kalayo, sulod di mismo, sang tangyok masarap. Okay, mayo lang kami exit sa pihak. Yes, So ano nang glass da ang sa likod da buka sa bumbero ang glass? So wala mo ko di kita mo Pons nga may nagkalabuka ano. Ang nila sini nga pagsulod wala man gid sang natabo pa lang dako ka kinagamo. Tapos na lang mo Pons. Mo na bilog nga north wing na goro way na tawo subong. Kaya Pons ay sagwa nagaulat. Kamay man lang mo Pons so wala man sila gin kulbaan gid nga tama gid lang kuba-kuba sa ilang tugtan. Kaya karet daw pas lagay pagabot ko. Mga Pons. Go ahead, Bombo Grace. So, pagkabot ko mga Pons, karet daw na yung mga empleyado. So, wala ka nakita. Ano? So, dula-dula nga signal mo Pons. So, ang mga empleyado tayo mo Pons, pag abot na to, no kalmado naman lang. Siguro kanina nagsililinggitan, no? So kung makita mo nga tawhay naman, no? Ang ila sila nga mga nawong. Wala na sang bakasang kahadlok mo Pons. Okay, sige. Anyway, at least, no? Ang kwata na nagoroti sa imo assessment daw, medyo naman, palong naman. Palong na ba Pons? Busy na lang sila sa mapping na lang, mapping. Yes, oo. Kaya ang mga danaw susunod sang SM, na binagay sa guwa pala sang sangyok masarap, ramo, ang ginawatamat nila pag Pons. Kaya ginaboy diri sa guwa na. Para dyan. Sadya gid ni, no? Kay gakinuwan pa nila, no? Tawag ingagaw pa lagaw da kag pamalaklon, no? Makadayon ka pa ihan sini pamalaklon. Yo, Pons, hindi pa resyong pa ni mo, hindi nga lakat mamapal ka diri kay DC pa mga tao. Ito yung Pons, so resyong naman dito, kay diri kita sa North Wing, hindi pa maka-resyong ang mga katauhan din sa pagbalik ka kung pag sulod sa iba niya gusto mo bakal. Okay, sige Ti, malaw mo na guard sa tanak kay garden naton tapos na kami kuha picture da. Kaya ni mo Pons. So, ari, yan naman wala naman. Sige, malaw tala na kung importante, wala naman na-injured da, no? O kung nakaangkon sang sunog. Yes mo Pons, so zero ang malaw tala na karon sa fire kay layo-layo ka nga daan, no? Para nga sila official gid nga makahatag sang assessment nila. Yes mo Pons, importante diri kay wala sing minalitan, bisa napilasan, wala man mo Pons. So, atong kuan tayo kung ano man gid ang gitunaan, no? Sa pagkasunog sang sangyok masarap diri sa SM North Wing na area mo Pons. Sige. Salamat gid patrol. Yes mo Pons, si Bombo Grace na bato na report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Bombo Flash Report. Flash Report. Sige, salamat sa patrol. No, sa kay Bombo Grace rin Lobaton. Sunog dire sa isa ka kalanaan sa North Wing sang SM City sa reclamation area, no? Kuha naman subong, pospuas naman no? Sa balota na ko ng latest ka suspense aton sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection kung bala may ara sang na-injured, no? Nga kuha na, no? Nga mga mall goers dira kontrabante sa sining nasambit iya nga kalanaan. Sige, basi kung nagreklamo to ang kwanto, no? Ang store kay daw inubusan sila kung kimchi.
Di sige, bago hingagaw pas manong guard ba? Layo pa kita po sa balo. Sos tinagasak na di ang amon nga inbox sang mga picture. Sir, ulihi ka na. Nakapahigad kami na, no? Nakakuha na kami sa mga picture. May mga tawo kita nga tiara sulod. Pinagkuha kita sa picture ka nagpasa sa aton dire. Daw kwan man ba? Daw natabo man nga suicide nga kwan nga taguon nila ba? Sunog na niya, no? Daw layo man ni sa suicide, hindi man ni bitar ang kalayo, no? Nga magaluntad kag magakwanda, no? Daba-daba, no? Ang kalayo dira sa isa ka kalan-an sa nasabit nga mall. 48 minutos sa kaligid sa tagna alas 7 sa gabi sa ato siringa para tuntunan. Sunod na report, no, ni Bombo Dennis Robica nagikan sa bayan sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang probinsya kuno sa Negros Occidental way pa man sa mga record nga outbreak, no, sang pamalatian sa aton siringa makauturan nga ra gatiner until now sa evacuation center ngati magapang New Year, no, sa bahin sang evacuation centers, no, naton pagkatapos sa siring paglaslas, no, ni Bagyo Odette, no, diri sa bahin sang sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. No, so ano ang pinaka-latest diri makabanan, no, nga mga obserbasyon naton with regard sang siring nasambit iyang mga monitoring ta sa siring mga pamalatian. Although sang kuan sang tinikdan nga adlaw naka-check kita dito sa Sipalay, may ara to kuan nilang 5 ka kaso sang diarrhea. Pero okay naman ni sila kay closely monitored naman, no, ang ining makauturan naton nga may ara sang naka-experience sang diarrhea. Hindi ko isa sa mga tubig bala nga ginainom nga hindi limpyo. Siyempre mabatsyag ng tiyan na. No, mabatsyag ng aton sa nga tiyan, no? So hindi man isal salon lawas ta. Hindi kita makabatsyag. So mo na siya basta kuan gani, no, basta tawag sini may mga kalamidad, so importante nga i-supply naton nga tubig mga limpyo, ni lang mga bottled water, no? So naiya kay nakaagi na sa pila ka stages. Why pa man ko, no? So pero ano ang ginahimo naton para nga malikawan ta ini. Sakta si Bombo Dennis Rubica sa pekalinya sa report. Bombo Dennis, may gabi please come in. Ara na guro sa imo. Bombo Pons? Yes, go ahead. Wala pa sa report nga naglabot sa aton sa Provincial Health Office sa bahin sa outbreak, no, sa anuman nga balatian sa mga banwa or syudad nga malala nga naapektuhan ni Bagyo Odette, no, especially sa Southern Negros, Bumpos, no, sa piyak sining reported as report natin as Bombo tong 5 kasos ang diarrhea sa may area sa Southern Negros, no, protein positive man makabigyang outbreak kay mo man ni kaso jutay malang Bumpos kay bantayan diri sakto na number 1 ang diarrhea. Kadua dabi base kung may mga ara da sing maglain sing pumatsyag, no, like ubo, especially sa kabataan, sipon, ilanat, no, kag inigibalin siyempre may baha Bombo Pons, base ba may kaso sang leptospirosis. So far wala sing magkangay sining mga kaso nga report ato sining Provincial Health Office. Ini mismo again konfirmar ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz Bompons, no, kay isa diri sa gaanggid pagtamod man sa aton sining probinsya ang ikaayong lawas, no, sa aton nga mapumuluyo nga napiktuhan sining bagyo nga si Odette kay Balado Bompons after nga naglaslas ang si Bagyo Odette, no, 2 days after Bompons kung magsala Huwebes naghanot sing gabi, Bernes pagkasabado ang bulig nga tubig inimnom po sa kalabot na mo, no, sa aton nga mga autoran dira iya sa southern part sa atong probinsya, no, may mga ning ginalon-galon anong container nga mga purified water ngalin sa atong probinsya nga ginpangdulong, no, sa mga banwa dira sa southern part sa aton sining probinsya. May mga nagdonar nga mga bottled waters,
Ilin sa mga private individual, sa mga grupo. Daw lang gwasin daw ko dasig lang responde ang bulig especialmente ang ilimnon nga tubig kay ginakol man tubumpos ngati after sing bagyo may baha no ang pag operate sa mga purified water refilling station apektado kung isang supply sing kuryente. No, number one dira ang ilimnon nga tubig no kaysa mga tubig yung pos nga gamit panghugas may mga fire trucks sa mga sambarwa kag syudad nga nag-enforcement nga naghatag to sa supply sa tubig pero sa ilimnon sila ton madasig man pag-responder nga mo nga daw gising may nagluntad no nga outbreak sa nga pamalatian partikularmente ining diarrhea kay daw magibumpos permi nga ginauna nga balatian nga nagatuhaw in case may kaangay sini kay waising matinlo nga waisang tubig nga ilimnon matinlo abi nga tubig ilimnon nga amo nang ginakapanabit kung hindi na sanitize o ipabukalan hindi purified ta pas maintain na baha ang mga deep well na Bombo nagalapiktuhan man hindi secure ang tubig ilimnon na nagatuga